Nagsaka pa sa 140 ang numero sa mga biktima sang palupok sa sining holiday season. Base sa monitoring sa Department of Health, halin sa 62 ka mga sentinel hospitals, nagdugang sa 8 ka bagong kaso sa mga nasamaran bangod sa palupok. Suno sa ahensya 95 sa mga biktima ang nag-edad sa 19 anyos panubo. Pinakamadamo nga mga nasamaran ang resulta sang paggamit sang palupok nga 5-star buga kay iban pa nga peke nga sahi sang palupok. Ang na-record nga kaso sang firecracker-related injury sa mga tuig, ang 23% naman nga mas manubo kumpara sa 182 ka kaso nga nabalhag sang 2024. Ginabisuhan liwat sang Department of Health ang publiko nga gilayon nga dalon sa ospital ang sinuman nga biktima sang palupok o kung magtawag sa National Emergency Hotline 911 para sa nagakinahanglan sa emergency medical assistance.